Wala anay gindesisyonan sang impeachment court ang pangabay sang House prosecution nga magpagwa sang subpoena para sa mga tax records kag bank records ni Vice President Sara Duterte kag sang iya bana tubtob sa Lunes nga adlaw, Hulyo 20. Ini ang ginanunsyo ni Presiding Officer Cheese Escudero matapos ang nangin desisyon sa mga senator judge sa masobra isa ka oras nga closed door caucus agud istoryahan ang mga mosyon nga magpagwa sang subpoena. Sunod kay Escudero, sa liwat nga pagbukas ng impeachment court sa Lunes nga adlaw, hatagan sang kahigayonan ng mga senator judge nga magpamangkot sa prosekusyon kag depensa nahanungod sa nasambit nga mosyon. Mayaraman sang tagpulo o 10 minutes ang tagsa ka mga senator judge agud magpamangkot antes pagabotohan sa korte ang pangabay. Naibalawan nga ini nga ginpangabay sang prosecution agud makabulig ang mga record nga mapamatud-an ang ginapahayag, unexplained wealth kag mga importante nga ebidensya sa impeachment case. The viewing public. In caucus, the senator judges agreed to study the matter more, given that not everyone has actually completed reading the memoranda given by the parties and submitted by the parties, and given that they want more time to look into the complicated issues involved in these two motions for the issuance of subpoena. The senator judges agreed in caucus to decide on the matter on Monday, and that on Monday, senator judges who wish to ask the parties questions will be afforded the time to ask these questions again on both sides. Following our rules, it shall be 10 minutes per senator, not exceeding 1 hour for each side.